Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes, Oktubre 7, 2022. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pag sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Ang yuta balita Aksyon and Defensor Disay. Kag karon sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal. Hot pursuit operation sa militar sa syudad sa Himamaynan nagapadayon. Biyahe sa Wisam, dugangan isa sa masunod nga simana. Sa mga nagapanguna nga balita national, optional face mask para sa kabataan, aprobado na sa outdoor school setting. Kag DILG Chief ginmando sa PNP nga untaton ang paghatag security personnel o kung paghatag sang security personnel para sa Pogos. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:07. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. This new sponsorship is brought to you by... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako mangulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa Ang inyo? permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ka online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ka complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result niya. May si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami o kunwais, nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basta ko, nadala, nagkik kami nga. May pamangkot lagi daw. Oo. Nakabud lagi kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado na kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may covid pa tapos ulit Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulang ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulang ka lang, ano, kung magklase di? kung kisana ano nang nahuya ako makulang eh siyempre pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa nakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado. Balita. Una sa aksyon. Action Radyo Philippine Standard Time, las 6:12, kagkaroon sa detalye sang aton mga nagapanguna nga balita lokal. Wala pa nagaunta ng hot pursuit operation sa militar sa tuyo nga madakpan ng mga rebelde nga ila nakaengkwentro kahapon sa sitio Sigang sa Barangay Carabalan, Sunod sang Himamaylan. Suno kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commanding officer sang 303rd Infantry Brigade. Luyag sa militar nga makumpirma kung ano nga grupo ang ila nakaengkwentro kag ang motibo sa ila presensya sa Barangay Carabalan. Dugang pa ni Pasaporte ginatingwaan sa militar nga hindi maulamid ang pumuluyo rason kung niagin inganyo ang nagatiner malapit sa encounter site nga temporaryo magbiya sa lugar. Ginklaro man ni Pasaporte nga wala sang kumpirmasyon ang report nga may napatay sa engkwentro bangod wala sang body count o kung nasapuan nga bangkay sa lugar. Samtang ginpahayag sang Philippine Army nga wala sang nasamaran o kung napatay sa ilang hanay sa amo nga engkwentro. Ginpahayag ni 3rd Infantry Division Commander Major General Benedict Arevalo nga ang engkwentro nga nagluntad sa syudad sang Himamaylan ang ika-39 na nga engkwentro nga natabo sa Region 6 kag 7 na subong nga tuig. Suno kay Arevalo, ini nagapakita nga agresibo ang tropa sang militar nga matapos sang insurhensya kag ilag na himo ang ila trabaho nga lagson ang mga katapos sang New People's Army para mainganyo nga magbalik sa sabak sang gobyerno. Gindayaw man ni Arevalo ang ginahimo nga trabaho sang katapos sa militar kag ang ila pagresponde sa mga kaangay nga sitwasyon. Nagpasalamat man ini sa pumuluyo nga padayon nagpakigangot sa militar kag naghatag impormasyon agud nga mapadasig ang pagpangita sa ginatiniran sa mga NPA. Samtang gindumilian sa karon ang pagwa kapag sulod sa encounter site sa syudad sang Himamaylan. Suro kay Himamaylan City Mayor Raymond Tungson nga sa ila listahan mas sobra 700 ka pumuluyo ang nagpadulong sa evacuation center gikan sa Barangay Carabalan kag Kabadyangan apang may nakapauli na sa ila balay. Dugang pa kay nasang aga liwat ang luntad ang katatlong enkwentro apang hindi na malawig ang nabatian nga pagbinayluhan na isang lupoka.
Pasiguro naman itong son nga bastante ang bulig nga ginahatag sang lokal nga panguluan sang syudad sa apektado nga pumuluyo kag ginapaabot nga magapadala man sang bulig ang gobyerno nasyonal. Ginapangabay nitong son sa pumuluyo nga likawan ang pagpalaptas sang sala nga impormasyon agud hindi magtugas ang kahadlok sa iban. May ara pa kami dutay nga ginamonitor nga instructions kami ng Philippine Army kito hindi kami maka-full blast ang among mga movements because also restricted kami kito may ara pursuit operations, may ara pa sila sa ongoing operation dito sa area, no? So we're just coordinating with them for the meantime. Ang kabahin sa pagpahayag ni Himamaylan City Mayor Raymond Tungson. Emosyonal naman nga ginsaysay ni Vilma Amasan, 59 anyos, ang sitio Campayas, Barangay Carabalan sa syudad sa Himamaylan ang ilay nagihan matapos maipit sa engkwentro nga nagluntad sa ilang nga lugar halin sang kaagawon sang Oktubre 6. Suno kay Amasan, las 4 sang hapon sang nabatian nila ang tuman kabaskog nga pagsigabong sa mga kanyon kag tuman kalawig nga pagpaarak sang luthang. Dugang pa ni Amasan ang ilabalay malapit mismo sa encounter site rason kun nga wala sila gilayon maka-evacuate bangod nga delikado ang ila sitwasyon. Kaupod ni Amasan ang iya asawa, duha ka mga kabataan kag duha ka apo. Kag sulo kay Amasan, kagabi wala sila makapanyapon bangod sa kahadlok. Lapit sa kabuerta namon ang nag-abong-abong sa alas 4 na yan. Sa kagahon? Hindi, sa hapon. Kagapon sa hapon. Mas ka nila gabong, sige-sige na sunod-sunod? Oo, gakurong ang lupa na sir. Gakurong ang among balay eh. Pati inyo balaga tayo? Oo, katayo, bigyan kayo pwede. Dako ka diri sa kalsada, dila ka sila, sundin doon nilang na tira, galit dito na yun. Ang kabahin sa pagpahayag sa isa sa mga evacuee nga si Vilma Amasan. Sa iba nga balita lokal, ginpahayag ni Wisam Operator Frank Carbon nga posible madugang sila sang isa ka unit nga magabiyahe umpisa sa masunod nga semana. Sunod kay Carbon, base sa nakita nila nga schedule sa Masker Festival, mas madamo ang aktibidad nga padagayunon sa ikaduha nga semana sang selebrasyon, rason nga posible 3 na ka round trip sang biyahe ang ila patigayunon. Dugang pa 100% na ang seating capacity naman sang ginapaabot nga mas magdamo ang pasahero. Palayag ni Carbon, sini nga semana, wala pa sa madamo aktibidad, rason nga wala pa sa may mga nagabisita. Kay naobserbahan man ni Carbon nga kulang ang pag-promote sa kapiyastahan, rason nga hindi pa damo ang nagakaganyat nga magbisita sa syudad. Mga next week when ma-full blast ng activities. Kay as of this first week, well, not much activity. Oo. So it's activity, remember, it's the activity. Kagakadtong tao para mag-enjoy sila. Kung ara na ang activities, kag ang pasahero, kag ang volume, gisaka na. You don't do that before. Kaya kung you do that before nga wala pa activities, makunol siya. Ang kabahin sa pagpahayag ni Wisam Operator Frank Carbon. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:19. Santon Plus Gold, isa ka food supplement capsule nga. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang... Mayong gabi sa kay Jesus Cañete Celestial, si nagamonitor siya from Lapu-Lapu City sa Basak kuno sa Cebu. Baby Jean Benedicto, good evening action and watching live diri sa Purok Seaside sa Barangay Tangob, Bacolod City. Salamat sa inyo nga pag-monitor. Kay Ma'am Inday Blaza, good evening.
Sa kay Ma'am Rochelle Fulgencio Susana, naga-monitor man. Thank you so much. Ma'am Vanessa Mayo with Doc Matt Mayo, good evening. Greet niya lang ko no, ang iya nga niya, si Sonyata May. Happy birthday. Wala na butang birthday. With balloons and, ang tawag ni? Cakes and other pang mga props. Happy birthday, di. wishing her a long, healthy life and more blessings. From Tita and Toto Doc and Tito ni Guru Ay. Now, Tito Doc of Minnesota, USA. Thanks, good so much. Sakay, Ma'am Diding Aloamianto, good evening. Sakay, Ma'am Homa Lumena. Bo si Dennis Richard Tibor Roma nagamonitor man siya hua. Nang tinigang da. Pati Ay, Ma'am Myla Pilor Primavera, good evening. Thank you so much good sa pagtutok subong gabi. Kay Indayati Kimi Riman, good evening. Fernandez Eric. Katigasang Eric ba? Kayong gabi dira, malang nga pag-monitor. Kaya sa nag-monitor sa aton via Action and Defensor naton nga Facebook page. Good evening lang kay nong Franklin Lisay. No, all the way from sa Iloilo. Si Sir Jonathan Renaxe. Good evening man. Si Walking Armory. Sige, salamat sa inyo nga pag-monitor. Okay. Sino tong nagamayong gabi? Sige. Thank you so much good sa inyo nga pag-monitor. Si Sir Fernandez Erico, kanami lang sang iya nga pamiho-miho. Para nga pag-monitor sa aton 27,000 viewers. Si Gayo Maka Johan. Watching from Inayawan, Kawayan. Sige, salamat gid sa pag-monitor ninyo. Okay. Mga ka-action ulit naton from Barangay Carabalan, Himamaylan City, no? So halong-halong lang. Kung wala pa advice ang aton nga militar nga kumagbalik, hindi lang danay kay mas better ang safety naton, no? Kung anong man magkaladula pero kabay lang wala, no? Ipaanhan tagidanay no? Sundon tagidanay ang mga in authority kay para ma-make sure gidaton nga safety, no? Speaking ni siya na in connection sa natabo nga encounter sa area sa Himamaylan. So halong-halong gid sa aton mga ka-action si Mahal Kita. Ano pangalan niya? Mahal Kita. Watching from Kuwait. Salamat gid sa pag-monitor. Ginatamyaw gali ni Galyo Maka Johan. Mayong gabi lang kay Francesca Galyo. Sige, salamat gid. Mary Grace Laguna, mayong gabi. Mayong gabi sa Manapla ko no. Sa mga taga-Manaplahanon. Sa mga Manaplahanon. Good evening dira sa inyo. Watching from Bacolod, Elisa Moreno. Si Mary Ann Joso, nag-monitor siya sa Manila. Salamat sa iyong pakikinig. Nagulpi Tagalog. Tainta ba? Sino nag-monitor di subong sa akon sa Facebook. By the way, try to follow man sa ako niya Facebook page. Action and Defensor. Okay? Action and Defensor hindi Action and Defensor Lisay. Ako na personal nga account. Sa kay Sir Ray Flores Baryoga, good evening. Kay Kyle, di na to. Kyle Akitan, good evening Action and watching live in Himamaylan. Oy, kamudara Kyle, wala kamudara yan na lambutan or layo-layo kamo. So, halong-halong lang God bless and more power. So, kamo dira halong-halong man ilabi na gid sa aton nga mga pumuluyo dira sa syudad isang Himamaylan. Specifically sa barangay ni Action Dorel sa Carabalan, no? Halong-halong gid always. Sige, thank you gid siliwat sa inyo nga pag-monitor. Si Bingbong Dipala, mayong gabi man kuno. Sige, standby sa aton mga ka-action and thank you gid sa inyo nga pag-monitor. God bless!
Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu Kag sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita nasyonal, pahanugutan sa Department of Education ang voluntaryo nga pagsuksok sang face mask batok COVID-19 bisan sa mga kabataan nga estudyante nga yara sa open spaces. Bagay nga ginsigundahan man sang Department of Health. Asano lamang sa ginpagwa sang DepEd ang bago nga Department Order number 39 angot sini apisar nga pila ka beses na ginpahayag ni DOH Officer in Charge Rosario Berhere nga dapat naka-face mask ang mga kabataan sa tanan nga oras sa tion sang face-to-face classes. Nakasaad sa mga mando nga mandatory ang pagsuksok sang face mask sa tanan nga personnel, estudyante, kag mga bisita sa sulod sang classrooms, laboratories, kag sa iban pa nga mga schoolrooms. Sakop sa mga open spaces kag outdoor area sa mga lugar nga mayara o kun wala sang atopa. Naibaluan nga sang Setyembre lamang sang ginpatuman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Executive Order number 3 nga nagapahanugot sa pagkakasang face mask basta hindi gutok kag may maayo nga ventilasyon ang outdoor areas. Ginmando ni Department of Interior and Local Government o kon DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. sa kapulisan nga ipauntat ang paghatag sang security personnel sa mga empleyado sang Philippine Offshore Gaming Operations o kon POGOS. Ginpagwa ni Abalos ang direktiba matapos ginpahayag ni PNP Chief Rodolfo Azorin Jr. sa mga senador nga nag-deploy sila sa personnel agod maproteksyonan ang pila ka mga POGO-linked individual. Nga nagpabutsag sang kabalaka para sa seguridad sa ila kabuhi. Sa naibaluan, nagumpisa na ang Senado sa investigasyon sa offshore gaming industry. Agod may baluan kung may benepisyo gid man ang makuha nga revenue sang gobyerno. Una diri ginanunsyo sang gobyerno nga i-cancel ang visa sang masobra 48,000 ka foreign nationals nga nagatrabaho sa illegal POGOs. Matapos ang sunod-sunod nga semana sang buhin sa presyo sang petrolyo, ginapaabot nga magabawi ang mga kompanya sang langis pangud magapatuman sang dako nga saka sa presyo sa masunod nga semana. Base sa oil trading monitoring, ginpahayag nga mahimo magsaka ang presyo sang diesel sang 4 pesos kag 63 sentimos sa kada litro. 65 sentimos naman sa kada litro sang gasolina, kag 2 ka pesos kag 49 sentimos sa kada litro sang kerosene. Naga-anunsyo ang mga kompanya sang langis sa adlaw sang Lunes, kag ginapatuman ang adjustment masunod nga adlaw. Sa katapusan nga balita nasyonal, nag-resign bilang chairman sang LTFRB si Attorney Cheloy Velicaria Garafil o kon Garafil sa iya pwesto kaginbato ng posisyon bilang officer in charge sa Office of the Press Secretary. Bulan sang Hunyo sang ginappoint si Garafil bilang chairman sang LTFRB. Si Garafil ang nagserbe man sadto bilang service director sa Committee on Rules sa Kamara kag prosecutor sa Department of Justice, subong man state solicitor sa Office of the Solicitor General.
Una sa balita. Una sa aksyon. Action Radyo Philippine Standard Time, las 6 media. Inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga nakuha nga mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition, karon nga adlaw Biyernes, Oktubre 7, 2022. Sa liwat ang inyong tagbalita, Aksyon and Defensor Lisay. Una sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio #1. Good morning.